nagapanawag sa iya. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya. Sa tagsa kaadlaw, magapasalamat ako sa imo. Dayawon ko ikaw sa wala sing katubtuban. Ang Ginoo gamhanan, dapat gid siya dayawon sing labi. Ang iya pagkagamhanan, hindi mahangpan. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya. Ang Ginoo mahigugmaon kag maluluyon. Hindi madali mangakig kag puno sing mapinadayunon nga paghigugma. Maayo siya sa tanan kag maluluyon sa tanan nga iya ginhimo. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya. Ang Ginoo matarong sa tanan nga iya ginhimo. Maluluyon sa tanan niya nga mga buhat. Malapit siya sa tanan nga nagapanawag sa iya. Nga nagapanawag sa iya sing maminatudon. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Filipos. Mga utod, kay dako gid ang akon handom kag paglaom nga indi gid mahuy-an, kundi sa tanan nga tion, labi na gid karon, magmalig-on agud nga sa akon bug-os nga kaugalingon, mapadunggan ko si Kristo, bisan mabuhi ako o kon mapatay. Kay ano bala ang kabuhi? Para sa akon, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon nagadala sing dako pa nga kaayuhan. Pero kung sa akon pagkabuhi, makahimo pa ako sing kaayuhan sa akon pag-alagad, hindi ako makahibalo kung ano ang akon pilion. Nabutang ako sa tunga-tunga. Luyag ko na kung tani nga magtaliwan sa sini nga kabuhi, kag makigpag-upod kay Kristo. Kay amo ini ang labing maayo. Ugaling tungod sa inyo, labi pa kakinahanglanon nga magkabuhi ako. Karon, ang importante nga butang, amo ang maginawi kamo, suno sa maayong balita ni Kristo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Amon tagipusoon o Ginoo, agod nga pagabatunon namon ang pulong sang imo anak. Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Balasahon gikan Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon sa Jesus nagsugid sa iyang gintuton-an sining palanggiran. Ang ginharian sang langit kaangay sang isa, katag-iya sang talamnan sang ubas, nga naglakat sang aga pagid.
sa pagpangita sing manubobra para sa iyang talamnan. Nasugod siya sa minimo nga suhol sa isa ka adlaw, kag ginpadala niya sila sa pag-obra sa iya talamnan sang ubas. Sang mga alas 9 sang aga, magkadto siya sa merkado kag nakita niya ang mga tawo nga nagatilindog didto nga wala sing obra. Gani nagsiling siya sa ila, "Mag-obra man kamo sa akon talamnan sang ubas, kag suhulan ko kamo sang nagakaigo." Gani naglakat sila sa pag-obra. Amuman ang ginhimo niya sa mga alas 12, kag sa mga alas 3 sa hapon. Sa mga alas 5 na sang hapon, nagkadto man siya sa merkado, kag may nakita pagid siya nga nagtilipon lang didto, kag nagpamangkot siya sa ila, "Nga abala, nagatilindog lang kamo diri sa bug-os nga adlaw, nga wala sing obra." Nagsabat sila, "Anhon mo kay wala man sang may nagpaobra sa amon." Nagsiling siya sa ila, "Kuna mo ina, kadto kamo kag mag-obra sa akon talamnan sang ubas." Sang sirom na, nagsiling ang tag-iya sang talamnan sang ubas sa iya enkargado. Tawga ang mga nag-obra, kag suhuli sila halin sa nahuligid nga nag-obra, tubtob sa mga nahuna. Ang mga nag-ulubra, sugod sang alas 5 sa hapon, ginbayaran sang minimo nga suhol. Sang suhulan na ang mga nauna nga nag-ubra, naghuna-huna sila nga dako ang ila mabaton. Pero ang tagsa-tagsa sa ila, ginhatagan man sing minimo nga suhol. Ginbato nila ang ila mga suhol, ugaling nagkulumoron sila batok sa tag-iya nga nagsiling, "Ining mga nauli nag-obra sing isa ka oras lang, pero kami nag-obra sa bug-os nga adlaw sa nagatagiti nga init. Pero pareho lang ang imo suhol sa amon." Ang tag-iya nagsabat sa isa sa ila, "Abyan, pamati ka. Wala ta ikaw gindayai. Hindi bala nagkasugot kita sa minimo nga suhol? Karon, kuha ang imong suhol kag magpauli. Akon iniluyag nga suhulan ining nahuli pareho sa imo. Hindi bala ako makapagusto kung ano ang himuon ko sang akon kwarta? O kung nahiusa ka bala kay maalwan ako?" Kag si Jesus nagsiling pagid, "Gani ang naulihi mauna, kag ang mga nauna mauli." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, o Ginoong Heso Kristo. Mga kabugtuan ko kay Kristo, mauranan nga aga kaninyo nga tanan. Ang atin barasahon kadya nga Domingo nagapadumdum ka natin kang kaalwan kang atin nga Dios. Nabinagid maalwan sa kaluoy. Ang palanggiran nga ginpahayag ka natin nga nangud sa manag-ubra nga iba mako natin aga gintawag, iba hapon rin. Kag pariyo man lang anang suhol sa nang pag-ubra. Tinatural man siguro riya nga kung tanawon natin do may kakulangan ang sahi kang suhulay. Anditaw ang suhul sa aga, pariyo man lang sa hapon.
Ugan ko natin man tanawon, amudya ang pahayag ngang suhol sa aga, amudya, amuman sa hapon. Sa atin pa wala man tikuon abing may injustice sa bagay nga nagsugtanay man. Ugaring bagat amudya ang tema kang amudya nga barasahon, kundi ang kaalwan kang Dios. Labi na gid sa pagtugro kang ikarwa nga kay gayunan para sa mga ginatawan. Bisan gani sa bukasyon, sa pagkapari man kung sa pagkamadre, ang iba nagasabat kang panawagan, urihirin man lang. Makun nga ni kita, iba maidan rin. Ang ginatawag mananda diyang late vocation. Pero kung natin tanawon daw, urihi lang ang sabat sa panawagan kang Diyos. Kag makita man natin nga ang Diyos nagatawag, kung kaisa wala kita ti kay gayunan, o kung dukat kita ti hilway sa among ation sanang pagpanawag. Tinagahilat-hilat man siguro riya kung saan kita handa kag willing bala sa pagsabat ka ng panawagan. Ti kuni anget natin sa kadyaman nga Domingo, ginatawag natin Migrant Sunday kag Seafarers Sunday. Makita natin nga amuman dia ang mensahe kang atin barasahon. Labi na gid para sa ginatawag natin nga migrants and refugees. Malisod ang kahimtangan kang amudya nga mga tao. Kay liyag man sanda, magpangita kang mayad nga pangabuyan sa ibang lugar. Matuod may mga kabangdanan man. Halimbawa, mapiot ang andang pagpangabuhi sa andang lugar. Kagluyag nanda nga mangita kang mas nami gawa nga pangabuyan sa ibang pungsod. O kung naiba ka dya, mako natin malisod ang pagpangabuhi tungod kay mainaway. Halimbawa lang sa Ukraine, sa Tilag, may inaway. Kaglinibo ka mga tao, pamilya, ang nagsaylo sa ibang pungsod, agad malikawan ang amo nga inaway. Gusto man nanda may buwas damlag ang andang pamilya, labi na gid ang kabataan. Tiyang kaimtangan kang amo nga mga tao malisod, makon gani natin daw, traumatic bala. Sa bagay nga, ang imo nga lupa nga sa dinikaw na tao, lagyuhan nimo kag mag-agto sa ibang lugar. Agad maplastar nimo ang pagpangabuhi nga mayan. Para sa kabataan, malisod ang amo nga kaimtangan kung ikaw ibulun sa imo nga lupa nga natawhan kag mag-agto sa ibang lugar nga urag ikaw ti kilala. Iba nga kultura, iba man nga kahintangan. Ang ating Santo Papa Francisco nagapangabaygid sa mga pungsod nga sanda mag-abi-abi sa amo nga mga tao nga luyag man magplastar kandang pagpangabuhi sa mayan. Ugaring ang iba man nga pungsod daw malisod para kananda magbukas kang anda mga ganaan sa pag-welcome kang amudya nga mga tao nga nagapangita kang karaydan para sa ilang pamilya. Basta siguro ay naka-experience man sanda kang malisod nga kaimtangan kung duro ang magasulod sa nang pungsod. Tagbasikun malabawan
ang mga duna nga mga tao nga nagakabuhi. Matuod kung kaysa ang ating ginatawag nga prejudice o kung bias sa ibang nga mga tao nga nagasulid, na makun bala kita nga maanuliwan sa dakararia, basi maggamuliwan, damo bala nga pagpananaw, nga basi kun mapagamuliwan. Malisod ka nanda ang pagtanaw bala nga, may mga tao gid man nga luyag daan, magbag-o ka nga ng pagpangabuhi, tungod kay malisod ang lang kayimtangan, saan da nga natawhan nga pungsod. Basi sa inaway, o kung sa kagutom, o kung sa ano man dyan, nga kabangdanan. Amo dyan mga migrants, kag refugees, nga kayimtangan nga malisod. Kaya nga tan Santo Papa, nagapangabaygid, nga mangin bukas ang mga pungsod sa pag-abi-abi kananda. Tungod kay Diya ang mga tao, ginatugruan kang ginatawag natin, ikaruwa nga oportunidad sa pagbago ko ng pagpangabuhi. Kung malisod ang nauna, ti manami ko may ikaruwa man, nga tsansa bala o kung oportunidad sa pagpangabuhi itmayan. Amudya bahim kang kaalwan kang Dios sa pagtuglo kang second chance makuha natin sa atin pagpangabuhi. Amudya ang atin Ginoo nga maluluyon. Ibisan ano oras kita pangabayon, may tsansa kita pa sa pagsabat ka nga ng panawagan. Di ka ba nga kita man maka-welcome kang atin si katao, labi na gida mga nalisdan. May mga kabangdanan aditaw gusto man lang magsaylo sa ibang mga pungsod. Amo man ang ating nga ginatawag na seafarers, ang ating nga mga OFW, labi na gid sa panakayin, mga overseas workers natin, nga rayo sa dang pamilya, sa barko, mga binulan. Tikabay nga andang pagtuo, makatugro kananda, kang dugang pagid nga pagbantas. Nga hindi sanda makakuun, nga makaparayagid sa andang pamilya, kundi padayon nandang komunikasyon. Agad nga ang mga kabataan magtubo man nga makuha natin may ginikanan nga nagaantos ka nagapangita ka pangabuyan para kananda. Malisod man ang kahimtangan kang nagapanakayon. Duro man natin siguro mabatian nga mga istorya kang kabuhi kang nagasakay. Malisod man kananda, labi na gid ang magparayo sa ndang pamilya. Amurya nga ang iba nga mga pungsod, kung may nagaobra sa andang nga pungsod, di na pangabay man nga andang pamilya kung pwede man lang makasunod kananda. Kaya nakita natin nga ang pamilya nga nagahiusa, lain man ang imo pagtrabaho, kung lugyan ang pamilya mo, kaimaw mo. Tang sa marayo nga pamilya, uray ko kamahan kung ano gid ang alang kahimtangan. Masubo kag malisod. Pero ang ating pagtuo, nagatugro ka natin kang dugang at baskag kag kaisig. Nga sa imo pagtinguha, nga matugruan kang mayad nga pangabuyan ng imong pamilya, yung pagtuo makasustoner kanimo sa imo nga pagpangita kang pangabuyan. Di kabay pa nga ang atin nga mga seafarers nga nagasakay sa barko, halimbawa, sa gihapon ang pagtuo, ang dagid matugruan ng talupangod.
nga kaimaw nanda ang Diyos sa andang kalisod, sa andang pagtrabaho. Kasarigan nanda nga andang pamilya, matuguran man kang itulupangid kang Diyos. Tungod kay kinanglanan natin, matuod ang pamilya sa pagpatubo kang ating mga kabataan. Sa ating mga seafarers, kabay pagid, nga padayon ng andang pagtinguha, nga may pagtuo sa Diyos. At kung sa diin man sanda, ipahayag nanda nga mo nga pagtuo, nga sa gihapon nagasarig sa Diyos, sandang papangita kang pangabuyan, bisan pa malisod kung kaisa. Among man sa ating nga mga migrants nga gusto magpangabuhi sa ibang pungsod, kabay pa man nga lang pagtuo, mangintimaan, kang anda pagtinguha, hindi lamang sa pag-ubra o kung papangita kang pangabuyan, kundi sa pagpanaksi kang buhi nga pagtuo, nga anda ginadara, bisan diin man sanda maadto. Amo madyaken nga batian nga mga balita sa atin nga mga kabugtuan nga Pilipino sa mga pungsod. Ang simbahan buhi denged kananda. Ang andang pagtuo makuha natin ang dagid ginapahayag sa mga selebrasyon sa simbahan. Salamat kananda nga sa gihapon buhi ang pagtuo kag nalipay gid man ng ibang mga pungsod kang andang presensya tungod kanang pagtuo nga buhi. Sa mo kadya nga Domingo, dumduman natin ang ating mga migrants, mga refugees, mga seafarers, pagpangumuyuan natin sanda nga safety, kag sanda man nga pagpadayon, paalinton kanang pagtuo kapag sarig sa Dios. May karuwa sanda mako natin nga kay gayunan sa pagbag-o, pagpanami pagid, kang andang pagpangabuhi. Labi na gid ang mga kabataan nga amudya ang mako natin tama gid ka malisudan ng pagtubo kung sanda ginbuol sa andang lupa nga natawhan. Labi na gid sa mga migrants o kung mga refugees nga sa tilandagyan pa nagapangabuhi sa tolda. Malisud ang pagtubo kang kabataan. Di kabay pa nga kita man mangin maalwan, mangin welcoming sa mga tao nga kaanggid ka dyan, nga nagapangita kang ikarwa nga tsansa, agad magbayad pagid ang andang pangpangabuhi imaw sandang pamilya. Salamat sa Diyos kanang kaalwan, na binigyan ng kaalwan sa kaluoy kag gugma. Ipahayag natin karuna at ang pagtuo. Nagato ko sa Diyos, amay nga magaw na sang tanan, magbubuwas sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo, anak kabugto nga itong Ginoo. Ayon panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, gidbunag ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na patay kag ginlubong. Anaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banaw siya, na naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga may makagagaw masang tanan. Gikan didto, makaripas sa liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas,
kag sa pagkabuhi wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo nga maalwan sa tanan niya nga mga anak, sa dako nga pagsalig itugyan nato ng aton mga kinahanglan sa iya kag kita magsabat. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan, gobyerno, panimalay kag mga pumuluyo, mangin maayo nga mga manugobra para sa ginharian sang langit, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga sabton sang mga komunidad ang pangagda sang Ginoo, mag-obra man kamo sa akon talamnan sang ubas, kag magbuylog sila sa misyon sang simbahan nga magbantala kag magpanaksi sa maayong balita, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga ang mga Pilipino makakita gid sang ulubrahon, agud mabuligan nila ang ila kaugalingon kag magpabutwa ang ila panimalay sa kapipitan, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Sa pagsaulog namon sang National Seafarers Day, kabay pa nga magpangamuyo kami para sa mga mariner kag sa ila mga pamilya, agud nga amligan sila sang Ginoo kag paligunon ang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa ang mga migrante nga Pilipino, ang mga diaspora nga Pilipino, mangin instrumento sang pagpalaknag sang ebanghelyo, paagi sa ila mapinaubuson kag maalwan nga pag-alagad sa Dios kag sa mga tawo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Ginoo, pamati ang mga pagampo sang imo mga tumuluo, himpita kami nga imo ginaagda sa pagpakaambit sa imo Dios non nga misteryo. Ginapangayo namon ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa panahon ng inwahin siya sa natong kasaysayan, sa pagdala sa natong kaluwasan, kasanto sa ining pinupahirapan, pinaalan namon sa imo. Mga dulot, mahamutan ta sang Dios amay makagagawom sang tanan. Batunon unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan dig sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia.
O Ginoo batuna ang amon mga dulot kag paagi sa ning Eucharistia, ipadangat sa amon ang kaluwasan nga amon ginatuuhan. Kinapangayo namin sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyara man sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ngaton Dios. Takus kag-angay. Takus kagangay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, at sa gihapon kasatanan nga duog mapasalamat kami sa imo o Ginoo. Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sa iya pagigugma sa makasasala nga tao, nagpaubos siya kag nagpakatao sa sakaulay. Pagi sa iya pag-antos sa krus, iya kami ginluwas sa kamatayon. Kag paagi sa pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani pud sa Mangeles, sa Marcaneles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaambak kami sa walay untad sa kalantahon sa mahimaya nga nagasiling. Santos ikaw matuod o Ginoo kag tuburan sa nga pagkasantos. Gani ipadala ang Espiritu sa pagkasantos sa mga dulot. Agud na mahimuli para sa amon nga lawas kag dugo sa ngamon Ginoo nga sa Kristo. Sa wala pa sa tugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamyapihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iinigin panagtag sa mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay niyo mga panlawas nga katugyan para sa inyo. Subo man pagkatapos ang panihapon, yakin kuwang kalis nga nagpasalamat liwat, kag inigin palibot sa mga gitutonan nga nagasiling, magkuha ka mo tanan ka maginom sa sining kalis. Kay nimo ang kalis nga akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga gawla para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Imuha niwini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Sa imong tinapay sang kabuhi, kag kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan, sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagkapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig ang mga takus, sa pag-atuban ka sa pag-alagad sa imo,
sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo, magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os ang kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa among obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katalingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sang imong mahimayawong nga naong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong, ugod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga iyabana, pod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga napagkaamot sa imo, paagi sa imong anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kayong sugod sa aton maluluwas, mangumulta sa dakong pagsalig, sunog sa gitudlo sa aton. Ay haraka sa mga langit, pagkayawon ng iyong ngalan, umabot sa amon ang iyong biyaya. Patuman ang imong pag-uuli sa duta, siling sang sa langit, patagan mo kami niya, sintang umangon sa matagalan, at patawarin mo kami sa mga salatan mo. Siling ang inapatawan ang mga nagkasalasan mo. Natili mo kami panahon sa mga alay. Tuwasun mo kami sa galaw. Losa mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami sing pagdahil sa mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na sa tanan nga mga palalikban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga makabalik sa Kristo nga amon maluluwas. Ang
ko ang saling sa imo mga apostoles. Ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Di pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, atagi siya sing pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yaragi hapon sa inyo nga tanan. Tagyara man sa iyo. Magatagay ka mo sing pagidait. Peace be with you. Meron sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalimutan. Maluwi ka sa meron sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalimutan. Maluwi ka sa Yari ang kordero sang Diyos na nagawalan sa masalasang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos sa magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag mag-aayo ang akon kalam. Oh
Mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod sang imo sakramento. Itugot nga pagis imo dayon nga pagbuli. Mahangpan namon ang imo mga misteryo. Kagsamon pag ginawi, mahangkon namon ang bunga sang imo pagtubos sa amon. Napangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan, samtang ginapasan nato ng aton second collection para sa aton weekly paper and candlelight. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo hiyara sa inyo. Hagyara man sa imo. Bendisyonan ko sang Dios nga magawam sang tanan, amay anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat kamo sa pagidait, pagigugma, kag pag-alaga. Salamat sa Diyos. Umayo't ihaya, purihin siya, at ating ibon niya, awitan siya. Magliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo ay tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at talas siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia, at isigaw